Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 4 patay sa magbungguan ang duha ka wing van sa Banwasang Valladolid. Masobra 13 milyones pesos nga bilisang shabu na kumpiskar sa buy-bust operation kagabi. Sa mga balita nasyonal, DOH ginpandaman ang mga kompanya nga nagabaligya sang unregistered nga COVID-19 vaccines. Estrikto nga body mass index liwat ipatuman sang PNP. Bayong aga Bacolod, mga agabilog-gawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Man magbalik sa obra. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito. Good morning na sa aton nga mga nagamonitor sa Facebook. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 24. No? Welcome diri sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Action Doors, good morning. Yes, Action Boy, good morning. Kag sa aton nga mga ka-aksyon, happy Tuesday of course, kasi Tuesday subong mo. Gani. Daw mas gwapa kagali ko naka face mask ka. Ay kalay. Kaya hindi kita aron ko buslong masungad mo na. Yes, good morning mga ka-aksyon. Sige, Action Boy, go. Gani man aga pa mga ka-aksyon do kasubo ko nga balita dira sa may Banwasang Valladolid man, 4 gid patay da sa bungguan na isang duha ka wing van. Yan, no? man Action Boy, no? Grabe Alas nga, pasado, alas 12, ito ko nung ka-inasang kagahon. Mga ka-aksyon, halong-halong kita ha. Halong-halong gid kita sa pagbiyahe sa mga panahon gid aksidente daw kadamo gid sa mga aksidente no. Anong kuan sina ano. Daw nga sinunod-sunod lang aksidente daw halos adlaw-adlaw na may aksidente. No, halong gid kita sa dalanon mga ka-aksyon, no. Kag sa mga kwanta neguro sa may pamilya bla kay may duwa pa nga unidentified. Base kung makabulig dira ang aton nga mga ka-aksyon bala nga may kilala kamo bala nga nagadra dala sang wing van. Oh, ang plate number to Action Boy, MAH4613. MAH4613. Yes. Sige, base kung may ara dira bala nga may kilala kamo da tupad balay nyo o sa inyo dira nga purok. Pabalaan nyo aming pamilya para ma-check in ang duha no kay unidentified. Why makilala kay sunog gid ang lawas, sunog gid ang tanan. Tingat sa mga lisensya to nila sunog no. So unidentified tubtub subong ginatinguan pa sang kapulisan dira sa may Banwasang Valladolid no. Sige basta halong lang mga ka-aksyon sa atong sininga pagbiyahe sa karon nga mga panahon no. Good morning dira kay amigo naton Alex Fuentes kay Heaven sa kay dali lang Emmy Esmeralda Dolido maayong aga man sa imo. Ma-follow mo ato Action Doors. Sige anay be.
Sige. Ating katagani kay Dapat lang Emmy ako kay Emmy Dolido. Dolido pa lang, Okay, kay Alex Monteza, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon. Naman dra iya sa Minnesota, Action Boy. Jocelyn Naricivita Olak, good morning. Kay Ann Bella, good morning. God bless us all, ma'am. Thank you. Kelly Jelly, good morning, Action Boy and Action Dorel. Daw kasubo nga Tuesday morning, dira may aksidente. Anyway, please greet ko no ang tanan nga Salvadorians kag kay Mr. Beboy Avillasor. Monitor lang dira siya sa may USA. Stay safe, everyone. Ma-Earl, good morning. Mark Bituon, good morning man. Kaya Lito Secondes, dra siya sa may Riyadh, Saudi Arabia. Good morning. Good morning. Kaga Jomar Ayagan, good morning. Sir Alex Fuentes, good morning. Kaya kada mo sang Alex, di ka pamati sa ato no, may Alex Montesa, Alex Fuentes. Sige. Ang iba niya Alex karon naman Karon naman ang iba niya Alex. Sige. Sige. Stand by na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09, detalye na sa aton mga balita lokal. 4 ka persona ang napatay matapos nagbungguanay kag nasunog ang duha ka wing van mga alas 12 sang tuwang gabi kaina dira sa Purok Katilingban, Barangay Sagwa, Banwa sang Valladolid. Sunod kay Valladolid PNP Chief of Police Captain Wilfredo Binoman Jr. Sa ila inisyal nga pagpangusisa ang driver kag pahinante sa isa ka van ang gikan sa sur padulong norte nga direksyon. Kag ginkilala ang sakay sini nga among mag-utod nga mo sanday Wendell Larios 37 anyos nga mo ang nag-drive kay si Carlo Larios 26 anyos tanan residente sa Mabinay, Negros Oriental. Samtang ang driver kag pahinante sang van nga gikan norte padulong sur nga direksyon ang wala pa makilala. Dugang pa ni Binoman nag-agaw sang dalan ang mag-utod nga Larios nga among gintunaan sang head-on collision sang duha ka van. Palayag pa ni Binoman, posible nakakas ang fuel tank sang van nga nagabiyahe gikan norte padulong sur nga direksyon nga amo ang gintunaan sang pagkalayo kag pagkasunog sa mga salakyan. Panawagan ni Binoman sa nakakilala sa driver kag pahinante sang van nga may plate number MAH 4613 nga makig-angot lang sa kapulisan sa Banwa sang Valladolid. Ang 4 ka bangkay ang yara sa karon sa Lagunday Funeral Home sa siyudad sang Bago. Nakumpiskar ang 13.6 milyones pesos sa 2 kilos ang ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation sa Philippine National Police o PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit 4 kag 7 sa JR Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod kag gabi. Ang marikaladakpan ang musanday June Mark Ibe, 28 anyos, Regine Aros, 28 anyos, kag ang kabulig sa balay nga si Sheila Marie Balaraw, 35 anyos sa Banwa sang Pulupandan. Na-recover sa operasyon ang 20 kadalagko nga putos kag 3 ka mga bultos sa ginasuspetsuhan shabu, kiluhan kag kwarta. Ang recoveries nga ginasuspetsuhan shabu ang ginalegar nga ginpadala bilang package gikan sa Metro Manila kag kainagi o kahapon gid lamang ginkuha sa bodega sa reclamation area. Ang mga shabu ang ginsulod sa karton sang mga pagkaon. Nagapabilin sa magapabilin preso sa custodial facility sang Police Station A kanataran na pasakaan sa nagakaigo nga kaso. Samtang nadakpan man kay na lamas 12 akon kahapon, las 12:15 sang hapon sa Police Station 7, ang gwardya nga ginatudlo suspect sa kamatayon sa anay forklift operator sa balay sa Isining Bayaw sa Purok Nara, Barangay Tabugon, siyudad sang Kabankalan. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginkumpirmar ni Police Station 7 Commander Conrado Espino nga nagmadinalago nila pursuit operation sa koordinasyon man sang Kabankalan PNP nga nagresulta sa pag-aresto sa kay security guard Antonio Inanoria sang Seniority Security Agency. 25 anyos kang nagatrabaho sa 7G Tyco International Corporation sa Felicia Road, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Dunga pa ni Espino, wala na nagbato pa si Inanoria sa iniyang inaresto matapos nga ginako siniyang krimen nga iya nga nahimo. Sa manumduman, patay ang biktima. Kilala kay Joby Natividad Jr.,
31 anyos matapos ginlutang ni Noria sa ini nagpamilit nga magsulod sa compound sang nasambit nga korporasyon. Pursuit operation, no, nahuli na natin yung ating suspect sa may Purok Nara, sa may Barangay Tabogon, part of Kabangkalan City. Gindakop naman siya ng coordination and communication po sa mga police station na malalapit na pwede niya pasasok. Nakahanda nga tubangon sa security guard nga nagtiro patay sa isa ka lalaki nagligad nga gabi Nobyembre 22 ang kasong ipasaka batok sa iya. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Antonio Enanoria, 25 anyos, ginpahayag sini nga depensa lamang ang ginhimo sini ini matapos nga una siya nga gintapungol sang biktima nga si Joby Natividad Jr. Dugang pa ni Enanoria na impito pagid siya sa ginakusar ni Natividad nga mo ang may kalibtanan sa pagkadula sang pila ka makagamitan sa ilang compound. Ginpahayag pa ni Enanoria nga nagdugang pagid ang kainit sini kay Natividad nga tapos iya ginalegar nga ginabastos sini ang iya amo nga yara sa lugar antes pa man matabo ang insidente. Aminado ang suspect nga may daan sila nga away sang biktima. Ginako man ni Enanoria sa Aksyon Radio Bacolod nga iniya nakakomiter man sa kaso nga pagpatay. Nagligad niya tuig 2019 matapos sini ginluthang ang iya 28 anyos nga magulang. Personal man nga nagapadangat sa reklamo sa Aksyon Radio Bacolod Complaints Desk si Diana Maravilla sang Zone 4, Barangay 1, Siyudad sang Victorias, batok kay punong Barangay Edna Durana kag Maria Regina Gubatayaw angot sa isyu sang Poso Negro. Sa aligasyon ni Maravilla sa piya kami mando ng City Health Office sa Siyudad, kinapitsahan September 2 ka Oktubre 22 tuig 2020 para kung tani hatagan solusyon ang tuman kabaho sang tubig nga nagagwa gikan sa Poso Negro ni Gubatayaw. Sa baylo wala ginaksyonan ni punong Barangay Durana. Bangod sini nagakabalakan na si Maravilla sa posible mga epekto sini sa pamilya kag sa mga pumuluyo nga nagaagi sa ila sini nga lugar. Ginpasalig ni punong Barangay Edna Durana sang Barangay 1 Siyudad sang Victorias nga iya pag-aktuhan ang reklamo ni Diana Maravilla base man sa pangabay sang City Health Office. Sa interview sa Aksyon Radio kay Durana, naging masako ang ila ahensya sang pandemya kay iban pa nga problema nga ginatubang sang ila barangay. Rason nga wala gilayon na aktuhan ang mando sang CHO. Nagpromesa man si Durana nga iya pagakadtuan ang nagapanag-iya sang Poso Negro kag sa masunod nga semana mapahimo man ini sang selyado nga kanal agud madula na ang baho. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginkumpirmar ni Executive Assistant Erne Pineda ang head sang City Extraction Team nga ilan na nasaylo sa isolation facility ang pasyente nga taga Barangay Felisa nga sa Deboloan nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Pineda, mayara ang pagidman sang dutay nga tensyon sa inisla nagpatulo sa puluyan sang pasyente sa tong tinalikdan nga Sabado apang nagkalma man sang ulihi matapos ang ilang ginhimo nga pagpahangop sa pamilya. Ginklaro man ni Pineda nga magluwas sa extraction team nga gintukod sa syudad, wala ginatugutan ang mga ambulansya sa barangay sa pagkarga sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 lakip na ang mga individual nga ginasuspetsuhan posible na tapikan sa kamo nga balatian. Naglabot naman sa 19,131 ang kabilugan niya kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 103 ka mga bagong kaso. Sa report sa DOH-6, pinakamadamong nga bagong kaso na record sa Negros Occidental nga may 31, probinsya sa Iloilo 26, Aklan nga may 20, Bacolod nga may 11, kag Capiz nga may 10. Samtang ginanunsyo man sa DOH-6 ang 67 ka bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan niya 16,796 kag nadugangan sang 5 nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 528. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Kag sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod gaya ko mag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan Ma'am Muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaloyan si mahal nga Diyos magkadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo na. So sakay Arlene Kadungo, good morning dira sa imo. Sakay amigo naton Alex Montesa. Bong namian sa sang face mask ni Aksyon Leader nya ti wala gida. May ari ko kung mangkot sa akon kung niya Papa Boy may ara kada. Are Tanda ko din makadto ako kay takdan ta face mask ang imong guya. Takdan mo gid. Kasi ikaw gid matako. Do award. Ambalang Lexa, ambalang Do ikaw do ga award ka lang ikaw gid matako di mo. Same lang. Kalay. Kadto lang election sa no ka makadto kay preparahan ta ka di kwan. Preparahan ta ka diri sa ano gani panawag na face mask. Sige ang Valladolid pwede na kuno pwede na maagyan kay naging close ang dalan. Subong pwede na maagyan ang dalan dira sa may banda sa Valladolid. So magpadulong ka mag-agi ka dira pwede na, no? Na-clear na sa aton dira nga mga kapulisan, okay? Good morning man sa kay Grace Ginglo. Good morning sa imo dira all the way from Saudi Arabia. From Marvin Borromeo, Vivian and Grace Ginglo. Oy, good morning dira sa inyo Marvin Borromeo, Vivian kag Grace Ginglo. Kay Rose Winner, may agaman. Sa kay Rebecca Cabral, good morning. Kay Christian Monterde, sa mayong aga. Remia Garcia, mayong agaman. Sa kay Arlene Kadungo, R.R. Montua Rehinio, good morning, Miss Dorel. What happened? Naka-face mask ka? Wala man. It's just normal. Face mask is normal today, right? Ginapa face mask gid man. So gusto ko na mag-wear gusto lang face mask. mag-suksok sa face mask. Sa Aksyon Radio. Yeah. Ari o ka pa mangkot yun si Sally de Sousa. Mangkot man niya nga Aksyon Boy ka mask si Aksyon Dorel. Magkayag bagro mask man ko para nga daw. Gani, pandoterno ta. Ikaw ako na face mask. Christine ka agoy magturo, wala problema kay Aksyon Dorel wala gyapon sa vlog ang iyang ikaayong lawas. Tahom gyap. Charot. Sige. Dimple Mosquera. Si Dimple amo ni sa Apunong Garis Place. Nadumduman tagi si Dimple yan. Rose Mansineros watching from Manila. Good morning sa family Mansineros kag family Barranco kay sa tanan nga taga Purok Milendres. Philip Isulat, may agaman. Salin sa Talisay sa Buen Retiro. No? JR Mainit Rion, good morning man. Jing Verbael. Sa kay Nelen Grinian, follow Moxon Doors. Precious Channel Morillo, good morning Aksyon Radio. Please update sa us kung ano ang winbang sunog. Ano ngalan ka truck, may magulang po dan nga biyay, di pa makulod. Diri ila delivery. Okay. Suliton ta Precious ang kung basi ka dumdum ka ang kuan bala ang plate number to bala MAH. Dala. MAH 4613 I mean. 4613. Muna ang wala pa nakilala. Wala pa makilala. Sila niyang sakay sa wing van. Duha ni sila nga nagkalamatay pero wala pa sila makilala. Ang duha yan nakilala na to Aksyon Boy. Si Wendell kag si Carlo Larios mag-utod di sila sa mabinay ni sila Aksyon Boy. Mabinay ni sila ang duwa way gito kay way gid makita way lisensya way. Yes. So tanawa lang na Precious check lang kaya mo update lang sa Facebook namon. Sige sa kay Bebot Henol, good morning from Candoni. Alex Fontes, salamat man. May face mask pa ko da sa imo sang ARB. May ara. Kadto lang di bala. Kay tagaan mo na ni siya. Agin tagaan mo na siya gali. Just keep it as I kept you.
Wala. Itagaan mo na ni sa gali. Nalipat ka pa. Ikaw yan palang atag. Nagatag? Alex Montesa? Siya nakakadto di siya. Wala man. May Si ano ara- to ya? Si Jertel? May ara pag isa kuno, may ara sa kuno. Diba siguro, ang lipat lang ko Judy Florentino sa may Port Vendres, France. Good morning lang na sa pamilya Florentino. Rizali, mare, good morning dira sa imo, no? Sa kay Rufi Libran bala, good morning man. Dira sa may si Media sa Talok, Bago City. Yes. Sige. Sugar Spices Alba Honeybee. Oy, kanami sa ngalan niya. Bongga. Perdi pa ang dulce Corazon. corazon. Gusto yaman tani ko ng face mask. Okay, Sugar, kung gusto mo, take message ka lang. Kung makadto ka din. Message me na lang. Message me. Si ikaw. Yes. Message na si Aksyon Dorel. Kung lapit ka lang, di ka lang magyan. O kung gusto mo, kadto ka din, pwede gid, no? Antilo Chong. Happy birthday ko no kay Attorney Henry C. Yap sang BDO Bacolod City. Happy birthday. Greetings from Antilo Chong sang Tangub, Bacolod City. Sige. Nya proud sling ni Sugar Spices. Proud ko ba sa Action Radio every time ko monitor ko sa inyo. Thank you. You deserve a face mask. Sige, standby sa mga balita national. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginpantaman sang Department of Health ang manufacturers, distributors kag suppliers batok sa pagbaligya sang hindi rehistrado nga COVID-19 vaccines kasunod sa report nga may duha ka mamalidha ang nakabato na sang bakuna. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, may kasuguan batok sa paghatag ng pagbaligya sa anuman nga bagay o teknolohiya lakip ng bakuna nga wala na rehistro sa Food and Drug Administration. Duha pa ni Vergere, ang Pilipinas wala pa sang naaprubahan nga COVID-19 vaccine. Para maaprubahan ang bakuna sa Pilipinas, ang manufacturer dapat mag-secure sang clearance sa Vaccine Experts Panel, Ethics Board kag FDA. Ibalik na sa Philippine National Police ang istrikto nga pagpatuman sang body mass index sa BMI monitoring sa mga pulis. Sa press briefing ginpahayag ni PNP Chief General Debod Sinas nga ginsuspend ang BMI monitoring until siya manginhepe sang PNP bangod sa pandam sang COVID-19. Dugang pa ni Sinas iya nga ginistorya ang PNP Directorate for Human Resource and Doctrine Development para sa mabuligan ang mga ubis nga mga pulis. Palayag pa ni Sinas, ini ang rason kung nga nag-develop sila sang 4-minute exercise agod malikawan nga mangin ubis. Naglambot na sa 420,614 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos madugangan sang 1,799 ang kaso. Sa report sang DOH, ang mga lugar nga nanguna sa may madabong nga bagong kaso, amo ang Cavite nga may 154, Rizal nga may 114, Quezon City nga may 99, Bulacan 76, kag Laguna 67. Samtang naglambot na sa 386,604 ang kabilugan nga recoveries matapos nadugangan sa 135 kag nadugangan naman sa 50 ang napatay nga nagdangatanan sa kabilugan nga 8,173 ang mga nagkalamatay. Ang Pilipinas may 25,837 kaaktibo nga kaso sa COVID-19. Nagpangayo sang pasaylo si National Task Force Against COVID-19 Chief Carlito Galvez Jr. kay Davao City Mayor Sara Duterte sa pagbasol sa ginimplementar nga home quarantine ang pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa syudad sang Davao. Kagin klaro nga ang nasambit nga pulisa madugay na gindumili sang alkalde. Kadungan sinigin pa siguro ni Galvez sa lokal nga gobyerno sang syudad nga handa ini nga magbulig sa tanan nga paagi sa tuyo nga mapabakod ang testing, contact tracing, treatment, isolation, recovery capacity sang syudad para mapunggan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 infections. Ginaabi-abi naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang bagong labor reforms ng Saudi Arabia.
nga ginapabot makabenepisyo sang migrant workers lagip ang 800,000 ka mga Pinoy. Sa statement gipahayag sa opisina sa presidente nga ang Labor Reform Initiative isa ka signifikante nga tikang sa pag-address ng concern angot sa traditional nga sponsorship regime nga ginapatuman kalabanan sa Middle East. Ang LRI magatugot sa madumulo nga trabahante nga magsaylo sa bagong employer nga wala na sang consent sa current employer sa tion nga mag-expire na ang kontrata. 8 lamang sa 48 kadugang nga sospetsado sa Maguindanao Massacre ang nalakip sa ikaduhang nga reklamo nga ginpasaka sa Department of Justice. Sino kay Attorney Nena Santos, Legal Counsel sa pamilya sa mga biktima, ang duha ka ampatuan kag anom kay banpang ginpasakaan sa kaso sa Quezon City Regional Trial Court Branch 221. Pareho nga korte ang naghatag sang desisyon nga guilty ang ampatuan clan kag madamong opisyal sang pulis sa kaso nga multiple murder may kang tanan sa 2009 massacre. Sa ikaduhang nga wave sang reklamo ginbasura sa DOJ ang kaso batok sa 40 ka mga respondents. Nagpabutsyag naman sang pagkadismaya si Santos angot sa development kag ginpahayag nga 3 lamang ka paragraphs sa resolusyon sang prosecutor ang napathag ang ginbasehan sa pagdismiss ang kaso. Ginpasiguro ni Santos nga wala pa natapos ang ila pagpakigbato kag ginalegar nga nabatsyagan na sini nga ang DOJ wala nagaupod sa ila. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:30 kag sa aton gali nga mga motorista magpadulong kamo sa sur o kung magpadulong sa norte dire pwede na kaagi subong sa may Banwas ang Valladolid no wala na kinahanglan nga magkuan pa kita mag-divert sa aton nga lagyan no kay na-clear na sang Valladolid PNP ang dalan dira no so pwede na makaagi ang mga salakyan dira sa may Banwas ang Valladolid ng pasirahalin kay ina pasang kaagahon tungod sang aksidente nga nagluntad karon gid lamang nga kaagahon no so pwede na magyan ang dalan dira sa Banwas ang Valladolid. Good morning dira kay Captain Wilfredo Binoman Jr. no sa Valladolid PNP. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Report second portion upod nga Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,